Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat mga ganaban sa aton ng mag-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Biyernes na kita, Nobyembre 27 tuig 2020. Aksyon Hotline! Welcome na diri sa aton nga pagpangalagad tubtob kita sa taknang alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline program with Aksyon Art Tayhupon. Sa aton mag-aksyon nga nagamonitor karon nga aga sa aton nga countdown 28 kaadlaw na lang ang nabilin bag-o kita mag-celebrar sa adlaw sang Pasko. Kag mayaran na lamang sang 35 kaadlaw ang nabilin para nga matapos na ang tuig 2020. Ano ayan ang kapalaran nga nagahulat sa aton sa pagsulod sang tuig 2021. Sa nasiling ko na sa aton mag-aksyon nga nagamonitor nga nagaupod na via Facebook Live. Good day sa inyo din kaman nga bahin sang kaributan. Available, mabatian kita, makitaan kita ninyo sa YouTube kag Facebook. So, ano man nga oras sa inyo ginamtangan, good day sa inyo. Pwede na kamo magkapartisipar diri sa aton sining nga pagpangalagad. Gina-welcome tagid ang inyo sining nga mga opinion, ang inyo mga reaksyon kag komento sa aton topiko kag talakayan karon nga aga. Aksyon Hotline! May available dirang nga chatroom nga pwede gid ninyo padalan sa mensahe. Feel free nga magpadala. Kag of course sa mga listeners ta naman nga nagatutok na karon nga morning pagi sa on air diri sa Negros Occidental, Bacolod City, Bilog nga Western Visayas nga kutong malabutan sa aton signal. Good morning. Aksyon Hotline! May mga nagamonitor man pagi sa masalakyan ang ilag sining sa diin on board sila. No, sa madipasay nga salakyan, pribado nga salakyan, nagamonitor sa ila transistor radio, dira kung sa ilang mga monitor sa radio. Good morning, gid sa inyo tanan. Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga diri sa aton nga pagpangalagad. Unahon ko ni kay may balita dira iya sa syudad sang Cadiz, no? May isa ka insidente nga nagluntad. Ang report initially nga nabaton sa Aksyon Radio Bacolod nga may shooting incident, no? Amon ang nagwa nga report. Ang isa diri katalulupang doon kay ang victim isa ka miyembro sang PNP. Aksyon Hotline! Tempamangkot din na naman anong natabugid shooting incident kay initially siya man lang kag tingin na check pa kung bala na paano nagluntad ining insidente. Aksyon Hotline! Unahon talang siguro Action Doors ang hipay dira sa Cadiz City PNP so that nga makaibalo kita kung ano na ang update o kung development kag ano ang investigation sa siling nga kaso kay ang report nga nagdangat sa Aksyon Radio Bacolod ini nga miyembro sang pulis
taga Cadiz City. No, ordera nagluntad ang insidente pero ini siya assigned dito sa syudad sang Sagay. Hotline. Ano pagid ang balita? No? I-check naman ni karon kay may nagwa nga report nga ang Bacolod City nalakip sa listahan sang OCTA. Ano ining OCTA? Eksplikar ko na karon dugay-dugay. Pero ang Bacolod City, according sa report, nalakip ini sa mga lugar nga daw concern sang OCTA nga ti may ara increase, no? Kon cases sang COVID-19 ang paghahambalan. Hotline. Biyahe sang eroplano Bacolod Cebu sa Disyembre na. Hotline. Nantawunta kon pila ini ka mga flights kay sang una gin temporaryo kung gin pauntat ang biyahe. Sang mga eroplano pabakulod kag amuman padulong sa Cebu. Bangod kita niyo man nagligad to nga grabe man ang epekto sang COVID-19 dito sa area sang Cebu. Amo nang reason nga bisan ang mga LSI na may kabudlayan nagligad nga magpauli diri sa ila tagsa ka mga hometown. Diri sa aton sa Negros kag Bacolod budlayan sila, no? Sa pagpauli. So i-check ta ina ang mga kaaksyon, no? So, kung ano gid ang schedule sini para sa matag palambatita kay tikon may ara na sila schedule, of course mas mapos ng ila pag-travel sa mga ilisay, no? Pero ano mga regulation diri? Hibaloon tayo na karon dugay-dugay. Ano pa ang pila ka mga update, mga aksyon nga aton sini pagatutukan ay dira sa Banwa sa Binalbagan ang local health authorities nagapanawagan sa publiko nga nag-attend sa haya ni former Vice Mayor Samuel Gabaran, no? Amot i-check ko ni kunano gini exactly kay para nga may ara kita sang konkreto, no, nga informasyon tuhoy sining nagluntad kag panawagan karon sang local health authority. Hotline. Alas 8:10 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Now, ang aton opinion survey of the day amo ni. Actually kagabi interview sa Action Firing Line ang opisyal sang Alliance of Concerned Teachers or ACT diri sa siyudad sa Bacolod. May plano ang DepEd Secretary, ang tiglikom sa Department of Education, nga ibalik ang face-to-face nga klase sang kabataan sa maabot nga 2021. Amo na ganing reason nga diri sa Bacolod si Councilor Inesito Novero posible may nabaton man siyang report nga may ara sang planong DepEd amo na or bilang pagpaghanda sa city ti ang matabo kundi ang mga isolation facilities ni nga ginagamit sa city kundi apektado o di ba? Pero ari ay ang opinion naton survey of the day. Now sa magka-action ta dira, I need your comment, I need your reaction kag anong pananawan niyo sini. Ma-survey kita. Pabor bala kamo sa sining plano sa Telecom sa Department of Education nga by 2021 butang tapa sa last part sa 2021 na klase sa kabataan. Masugot kamo nga ang kabataan naton partially may ara sang face-to-face classes sa mga bulutuan. Ay nano. Ako ya personally, bisan ako dududa ko sinikag daw ako malagana ako ya magpadala sa bata ko sa eskwelahan magamuning sitwasyon. Subong kabataan, way ganang ginapagwa bangod sang COVID-19, di ba? Ang kabataan, way ganang ginaalaw nga mag-upod sa ginikanan, magalakagwa, halin sa ila puluyan, kay risgo sa ilang magwa, na anuman niya bagul sa DepEd Secretary taman. I'm sorry, kiti taga Negros Oriental man ni siya, pero personal ko na yung opinion, ano sa paglantaw niyo, masugot ka mo? Nga kabataan ta, expose na naman sa face-to-face nga metodo sang learning sa Department of Education. Why kita ga kontra sa edukasyon kay para nas kayuan sa kabataan ta? Pero samtang why pa niya mag-die down kag madula ang problema sa COVID-19, hopefully i-consider anay na sa taga DepEd ay nano man nga damo nga naga problema sa module yun tapos may amo pa ni iyang report. Pero unahon ko anay this time ang balita gikan dira sa Northern Negros kay nakibot kita sa ning report
Actually, ang balita nga naglalabot sa aton is shooting incident. Ting involved diri police. Paano naglunta din yung insidente? May shooting, ginman bala nga natabo nga gintunaan sa kamatayon sa isa ka miyembro sa pulis. Kaya magambal ka may shooting, of course, may suspect eh. Action Hotline. Ano bala? Disgrasya? Inaangaton hibaloon karon nga ga. Let's have Action Roger Gutib on the line. On standby siya. Action Roger, good morning. Yes, Action Art sa may katala sila Action Art sa buong under investigation pagidman pero may person of interest no sila nga nato nga kamatayon sa biktima nga si Police Staff Sergeant Bernie Sales kasipong active member ini sa nga PNP kag nakaduty sa Sagay City PNP residente sa Barangay Burgos diriya sa may syudad ng Santos. Actually kagabi pasado alas 9 mga alas 9:15 based sa blatter and entry sa kapulisan natabo sa may corner sa dala na rilano kadalang kabahog sa Barangay Zone 4. Ari gid sa may heart of the city lapit sa City Hall natabo ang mga insidente. Ang nakagkot sa komosyon dira tungod kay nagawaras ini ang pulis no pa sa report sa mga nakasaksi kay mga security guard man kaga may ara siya babayi nga daw kalalis mo na. Ini nga babayi karon ara naman sa custody sa kapulisan kaga person of interest ini siya nga gingkilala kay Beverly Latosa Ipipita 25 anyos sa gidad. Single kaga residente sa Purok Potso sa Tunawan Barangay Poblacion 1 sa siyudad ng Sagay, taga Sagay siya. Okay. Pulis dito mag-duty sa Sagay. So ang report sila nga tungod nga ang pulis daw ka-enrolling na kasi report man din no kay naminom nagabot sa iya sila nga service fire sila nga hawak ko kung may matamasigaw ko na service fire ko personal niya pero nagabot siya kang armas na ang muli na recover nga isa ka 9mm pistol nga may ara ka magazine nga may 16 ka mga ammunition na may na-recover man ang pulis nga isa ka empty shell kang bala nga ate mo itong nagigo sa iya kaya ang report sila nga matapos ito daw nagapo isa sila gusto sa babae nga maguntat sila hindi siya magahon ginhakos siya Action Art ng babae kaya nakapot siya armas paghakos sa iya ang armas kagang kamot niya daw nadala to paghakos sa iya sinina tupa siya sinigadugan kag pagtupa siya kadugan paghakos ipit ang kamot niya sa dugan ara sa tunga-tunga abi ang iya kamot sa babae kag sa iya naglupok ang armas. Botang balon do hindi hungod ni disgrasya ang initial nga report nga nagwa. Ang initial na report karon pero anniversary under investigation pag-inunay sa si armas kag accidental ang natabo. Di iya siling nga hungod abi. Okay. Kasi ginakos niya paghakos siya ni Beverly Latosa ginausisa tapos kung anong relasyon na sila kung nubya kung no? Why niya pagkagalingon ng pamilya ang police, Action Roger, if you may, kung may idea ka? Come again? Siling ko ang police, bala na, no, may asawa ni, may kagalingon ng pamilya na siya, why? Why pa mapayag sa... wala pa ma-establish. Okay. Oo, mati mabalat na ni karon, no? Ang kasi ginagawa nga kasi gin-declare ni siya na baba na actually natabo ni mga lasibikis siya na gin-declare siya na patay alas 11 pasado, mga alas 11 tuwing sa Dr. Garrett Chua nga nakaduty sa Cadiz City Emergency Clinic kay natrasar ni naman ginapagtawgan kuno to ang mga hospital nga nalaan sa iya dahil ipagnaton kay puno. Okay. Ang mga nag-stay siya na ginahulak pa nga kundi siya dalon ng hospital hasta nga ginbawian siya sang kabuhi. So, ang Igoyas Tugan, isa ka Igo, nag-amo to, ang initial nga investigation, paghakos sa iya, posible na pull niya ang trigger, wala sa safety armas, lumupok, nag-Igos Tugan niya, kaya ang gintulaan sa iya, later, gintulaan sa iya sininga kamatayon, kaya isang gindala niya sa emergency clinic, actually, kung man ko siya, gando ko man siya, pero hindi sa kambal mo. Okay. Ako na, mga pamangkot. So, aton lang karon Action Art, nga, o si Saon, gid anay, kung bala, gid ang resulta sa investigasyon sa kapulisan, kabalaan tani kon pamilyado man ang pulis, dahil taga Barangay Burgos, ini siya. Amo pa na, payag sa aton ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito, nga ara naman ang armas,
ara naman ang person of interest. Ika-determine na lang nila kung aksidente gito na tabo o kung may other party pa. Kag amo ang nakaigo kung malati mo balaan man kung ang bala sa yarma sa bukid ang nakaigo sa iya Okay. action art. Sige. So anyway, So far- ito na lang ni-check ta ni Anay, no, in fairness kay amo na gani ginapamangkot ko kung nahibaloan ta ng mga background, parang ining police, in fairness sa iya pamilya, no, kay way pa man ni basing iba na paibalo, kung way pa na kaibalo, karon siguro ipalawag na naliwat sa Chief of Police mismo dira sa Cadiz City so that nga may establish na no gid ang natabo. Pero isa ka miyembro sa pulis nga na involved dira, no. Subong kumusta siging investigation ni Lieutenant Colonel no si Sir Kwanda Mansueto? Yes, Lieutenant Colonel. Okay. Initially na istorya taman siya. Pero sila niya, ari por siya sa iya sila nga. Yan sa Sagay City Police Station, no? Pero ang residence niya dito sa ato, no? Cadiz City. O para amon sa ni Kwaon ganit tanong nga detalye, no? Including siya nga service o kung ini nga na recover ang mga service niya, no? Dira, di man sa pagdina including ang iba niyang upod. So, investigasyon na kapanayon, aksjonata. Sige. So kay subo-subo man nimo, amakon mo imoya ang komisyon na mo ning gusto ko pa ibalon sa pulis. Bala ang komisyon sa tunga lang sa upo di nga babae o kung may iban nga involved nga ang gwasad to nga ginhakos siya sa babae kung pamatian ko report mo sa Roger nga para nga hindi matabo o kung base ano man may kontra siya. Kaya mo na, ang sunod po sa mga sa tutang pagpapagkot, kaya sila man to sa babae, kung nag-puisay. Hindi gusto ng babae, may skandalo siya, kung bakit ako mapasalba, kasi kinarmas siya. Okay. Kinakos siya. I see. Nadala pagkakot, kung wala lang ba dala pagkakot sa armas siguro, ari atis dalam, ibang yakos siya, ang armas siya, aris dalam, kasi kung wala man, kung maglupokin man, taway, guro madisgras siya. Sige. Ang sunod dyan, salamat gid sa initial information kay i-check na mo nagkaroon kay Lieutenant Colonel Mansueto pag dugang ang detalye. Yes, action art, direkta din sa talang tangal para sa action outline. Kung nasa balita o nasa action, hindi sa action, Roger Gutim nag-report. Sa bakon, action! Radio! Action Hotline. Now, kompletohon tang detalye in a short while kay nagayo si Lieutenant Colonel Mansueto, no? Pero gusto tayo ni mahibaluan kung ano exactly natabo mo sa dira sa sinang insidente. Ini mga report nga nagguluwa nga may komosyon, nga may linalisay, di ang maka-establish na ang pulis nga sila yung otorisado to conduct investigation pero subo-subo ni sa insidente nga nagluntad dira sa Cadiz City. Ano ba lang gintunaan kung may lalisay ginman? Dapat padalman ini kag tikabuhi ng inistoryahan mo pulis diri ang involved sa sining kaso. Ano ang papangkot di? Bala ang kaugalingon ng armas, amo ginman ang nakadisgrasya sa iya? O nano ang ila sini pagpangusisa sa sining kamatayon sang pulis nga assigned dito sa syudad sang Sagay. Action Hotline. Ibalikan lang siya kay base available na si Lieutenant Colonel Robert Mansueto. No, kay gusto naton makakuha gid mismo direkta sa iya sang information agon man nga at least may balawan sa publiko eh. No, ati amo na kabalo ka armas hindi mo ni malaglahugan to mo. May aragan ni iban nga eksperto na sa armas. Why man gani komosyon nagalimpyo sang armas niya? Dason disgrasya iyan nga naglupok pa. Kag isa ka tawo nga maayo na maguyat armas nagakapatay pa gani. No nagakadisgrasya pa sa armas, ti amo na kadelikado. Hindi mo na niya mabawi kapin pa kun masakam kakaroon sa mga lawas o porsyon sa lawas mo nga hindi ka na mabuhi amakon mo nga na may mga daan to mo pusil sang pulis ko na mo gimana ang natabo. Action Hotline. Di balon talang na kay para at least makakuha kita no sang kumpleto gid nga detalye sa investigation sang hepe sang kapulisan dira sa syudad sang Cadiz. Online sa hotline. Online sa hotline.
Joining us this morning is Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto. Sa ano na? Sagay na iya? Hindi iya sa Sagay? Si Sir Mansueto, sa Cadiz na siya. Sir, good morning sa imo, Colonel. Yes, sir. Good morning, no? Good morning man sa atong tagpalamati. Salamat kid daw subo-subo ning balita si Imos Cadiz da, sir. Tell us, nano ang natabo sa sining initial investigation nyo? Okay. Bali, ang ato ni victim, sir, no? Amo ni si Police Staff Sergeant Bernie Salis, no? Ining residence niya, taga-Barangay Burgos siya. Pero ang assignment niya actually is Sagay City Police Station, sir, no? So, pinilanggit niya aga kagaw na determinato na intel operative. Okay. So, ang ano, sir, no? Ang incident kagabi actually natabo ni siya more or less mga alas 9:15 sa gabi, no? Okay. So, naka-receive kita call. Ang tropa tawel naga-patrol, no, within city proper. Dito na-respondihan niya siya immediately. Ang incident siya dito, gid ni na transpired dito lang lapit sa area, gid sa dito sa area sang Kabahog, city proper. So, na-determine ta, no, dito nakita, isang lang ka-gunshot wound ng nasustain niya, kaso lang fatal. Okay. Dari sa lower part ng breast niya, kaso lang lumusot, no? Sus! Sa back portion, no? Sa right side. So, crucial sa kayo. Actually, nakita naman natin ng CCTV, ng CCTV footage, no? Kung paano natabo. Kasubong hingagaw kita, no? Kaya ipatigay namon sa parapin testing. Ang ining upod niya nga ba, no? Hindi ko lang i-mention na yung details sa regarding sini. Okay. Sa personality. So far, kaya ginatapos pa nato na investigation sa buong. Kaya anyway, na-recover naman nato na rin naman, no, ang firearms at mismo kagabi, siya na, ano, gate, no, na expired gate, mga more or less, mga 11 sang kagabi na. Sang gabi na. Pero ano, sir, duwa sila ning may kumusyon prior sa nagluntad ng incident or may kontram pulis? Ano man? Okay. Actually, sir, hindi natin gid may establish, no, kung ano gid, pero may initial na kita based sa investigation nga gikandak naton. Okay. Una gid, no, accordingly, kay gusto namon gid may establish, no. Accordingly, kining ato ni pulis nga biktima, pabalik na dapat sa salakyan sila. So, okay. Upod man ni siya nga tatlo, no, isa ka bayi, duha ka laki, upod. Dali na ko na naton statement, no, kung okay. Natabo. So, it's between, even sa CCTV footage, duwa lang man ni nag-agaway. Allegedly, sabay, no? Nga ining aton biktima nga pulis, nga ano siya, no? Nang assault nga may confrontation nga may giakiga, no? Tapos, gusto sa pakalmaon sang bayi, no? Tagwirin dito na, ano niya, according no, ging gabot ko ng pusil, pero ging hako sa sang bayi, kag nag-agaway sila. So, based ni sa statement pa lang sang nakuha nato, no? Okay, okay. So, ginapangitaan pa ni nato, ginapadaloman ta pa investigation. So, makita tama sa CCTV, no, nga sila gahak sa naib lang, nga gagaway. Okay. Lumupok ni, isa lang kalupok, no, amo na to natabo na. Yes, sir. So, nakakontak naman kamo sa direct family sining police? Yes, kagabi mismo, actually, sir, yes, na-inform na kagabi mismo, no, ginapalo at tatawag. Amo to, no, gina-revive siya, tingon revive siya to sa emergency clinic, pero wala, ginaka-survive. Ano ni sir, pila ni kaning edad niya? Sa victim? Yes, sir. Ang edad Yes, niya ni sa victim, pila ni sir? Actually, legal age, no, ginakuha ta pang isak niya nga Okay. data, profile lang assignment niya lang ginakuha ta, including ang pusil kung issued or personal. I see. So, pakinggangot na kami sa imo, Lieutenant Colonel Mansueto, sir, sa update sa sining investigation. Subo-subo ni nga balita, kasi member naman sa PNP ta ang napatay. Salamat sa time, sir, kag may nga sa imo. Sige, thanks again, welcome. Action Hotline. Lieutenant Colonel Robert Mansueto ang hepe sang Cadiz City, PNP. Hindi pa ma-establish gid ano gid exactly. Bala may kumusyon ginpunggan sa sang babae bangod nga may kontra sa nga iban. No, kay initially, ang ginausisa sang pulis, bala ang konfrontasyon nag-umpisa sa sining duha lang sa pulis ni kag babaeng upod niya or may iban nga tao nga involved kag ano inang lugar nga gingkantuan nila. No, amo nang gusto nato may baluan karon kay ti hindi pagidman ma-divulge tanan mo, hindi pagidman subong mabuyan
ni Lieutenant Colonel Mansueto ang mga information kay sige pa man gani check nila, no? Why pag siya gani isang isang edad, pero may pamilya na nga nagkadto dito sa sining pulis nga napatay, no? Subo-subo nga balita ba? Ang isa diri ka question kun bala, number one, kung aksidente gid man ang natabo disgrasya abe, ginapitik ng gatilyo sang armas niya, nga ginapunggan sa bahay kag amo to naglupok sa kaugalingon niya, ti kuan gid subo man di kag kadimalas gid siya. Kag ikadua atong pusil nga na-recover, issued firearms ang gobyerno to na no. Hibaloon naton karon sa mga development kag investigation sang Cadiz City PNP. Ini nga pulis actually gin-check naton dira sa Sagay City sa ila hepe tigaling way pa sila information man pero gin-confirm lang sang hepe sang Sagay PNP nga personnel na gidman ato ang napatay. Action Hotline. Amo na nga siling ko, basta pusil, basta armas, baw kuidaho gid nga maglahog-lahog. Amo nang iban nga magauyat pusil kung kaysa ginataya-taya pa sa periho nila, gakumpiyansa kay ti Y magazine, panulayan kay mo ya kaginali pagpitik mo sang gatilyo karon da may nabilin sa chamber kundi nagsigabong na. Action Hotline. Ti mga konsekwensya basta pusil ni ang pusil gindisinyo na sa iya, hindi lang kay piangon ka, kundi patyon ka ginaya. Kay gindisinyo na yung pusil para magdepensa kag maglagas sa mga malain ng elemento gamiton sa mga otoridad. Ginatagan lang ni authority ang mga sibilyan nga magka-possess ng pusil, depensa sa kaugalingon nila kag sa iban nga nag-intra sa shooting competition. Kung wala ka malang kontra iya nga mahupot kagid abi pusil, way ka lang ginadlukan abi nga may pamahugs ka buhi mo nga maupot ka ginabi pusil. Pero kay GM nga kinanglanon di pa pusil kay karatista man sa iya. Action Hotline. Ti amo nang kadelikado. Basta pusil, kuidaho kagid maghatag kumpiyansa. Why ni pusil si GM pero ti kabalo man magplupok, no? Kabalo man magpalupok, galing kuan lang pusil-pusil. Ibaloon ta na karon na sa ipis ang Cadiz City PNP ang ila kompleto na kag detalyado nga investigation angot sining nagluntad nga insidente. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saysay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat mulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan,
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang Penaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga ang katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itaw palamati.
Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin. Siya Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:49 na. Good morning lang sa kay Tino. Siling niya, Aksyon Art nagadali gid ang taga-DepEd. Pilagid balahaw. Ay, pilagid balahaw. Siling niya, amo na ang plano sang DepEd. Nagadali gid sila kay dako gid di kayong budget. Amo pa nagasala-sala gid sila. Well, ambot pilang kwanaw, pilang budget daw. Good morning from Libertad, si Bibot Guido Batusan. Ay, siling ni Sir Alex Montesa, niya Lula Briones just dragging our children's safety in danger. Kabalugid na si Lula Briones nga vulnerable ang mga apo niya sa virus or any diseases. So please, hindi pagaliti ang amon mga kabataan kag pamilya sa isa ka wisit nga plano mo, Lula. Sorry ay nakakadlaw ko yan sang text ni Sir Alex. Pero tuod man, seriously, subong nga may ara pa sa pandemic, ang ginikanan, ako nagabatig kong siguro mayoriya gid sang ginikanan. Ako nga daan mismo ginakulbaan ko, alangan ko na karon ipa guao ng bata ko, idulong ko sa eskwelahan. Ti siyempre idulong mo gid, alangan mo na ipasakyon iya kay kagagmay pa. Dason makadto sa eskwelahan, magupod sa iya sining classmates, ang dinugsing hindi hamak da, dinalagan da kunano. Hindi na siguro sa mga maestrada, no? Nga basi may isa na karon nga matapikan kundi tanan nga kabataan na butang pa sa delikado. Take note nga ang pagka-hospital mo, di lang lahog. Grabe ya, ma-hospital ka, purti ka mahal. Tiway pa vaccine. Inaano man tuod ni nga plano sa DepEd. Abi, hulatan na lang ninyo next ba lang nga calendar year, ang next nga school year, para nga bisan harapan COVID tuod, bro, kung may vaccine at least, kung na-immunize ang bata mo yan, kung di way ka na problema, ha? Oy, good morning. No way! Siling ni Sir Alex, hindi, kuya magsugot kay Pari Bibing Pirono, dira sa Banos ang Binalbagan, good morning, upod niya si Iyado, no? Iyado, ba kadako na sang utang si mo, sultirito na si Iyado ba? Paul Spot III, good morning. Susan Tuanti di Bulgado. Araban si Lito Dayap, Lindin Navariti, kag Jocelyn Arisivita Olak. Sir Dinis Permabaw. Sir Dinis Permaho, Sir Ridlaw mo ko sa imo. Good morning da, may lang pag-monitor. Marlene Villeta Hawk, happy Thanksgiving here in Hawaii. Hawaii! Kita ko ng pelikula, nagkuhan ng cartoons nga movie sina to nami bro. Kuha na iya. Ano ganing title sila. Si Rafi Gonzaga ho.
Nya watching from Barangay Bantayan, Kabankalan, Siri, nya padayon Aksyon Radio. Vanessa Mayo, maybe nagsilusan Aksyon Art. Hala. Okay. Kelly. Happy Friday dahil sa aton. Happy Thanksgiving USA. Great ko lang all Salvadorians kag kay Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral. Monitor lang di sa USA. O sa kay Ma'am o Sir, hindi ko balo, Kelly Jelly. Kuha ni siya, male or female? Why ko ideya. Jocelyn Liboon Dispoho, good morning. Susan Pahariliano. Siling nga, hi, good morning, Sir Art. Monitor lang ko di matugnaw, mabini, Valladolid. God bless you. Mabugnaw na gid man ang chimpo, subong no, mabatyagan mo na gid ang huyop, dupoy-dupoy sang hangin, ngaya na gid sa bulan sa Disyembre. Yoli Hanga, Janga, ano ni sa pagbasa, Hanga. Good morning sa tanan nga pamati o tanaw. Sa Action Hotline today, ginapanawagan ko lang sa DSWD, nagpanghatag di sang SAP kuno, pero anong natabo nga halos wala man matagan sang SAP. Grabe, sir. Di ba na may second trans pero wala man taga Talaban ni Mamaylan, City Negros Occidental. Kami, sir, tani gusto ko lang mamangkot. Uy, ang second trans to bala, do bakulod lang kay Negros do, ito madala kay nag-MGCQ kamo. Ang taga bakulod yung may second trans. Kay nagbalik to di sa GCQ. No? Amo na ang problema, gid. Vanessa Mayo, tisiga. Good evening. May gabi ito ya siya sumo sa Minnesota, USA. Thank you. Shanta Marie Lamag, good morning. Araman si Sir Milili Uligo, ho, sir. Musta ka na? Mga pita dason na. Macharlita Diquiado, araman Beb Siri Piki, Piper Parsley. Yaksunat sugot ka man nga face-to-face bata. Ara si Lula gatubang sa estudyante, siya ang matudlo, hindi siya manago sa dalawang lamisa. Ay kalain. Hindi manago sa dalawang lamisa, ha? Amy Esmeralda Dolido, thank you for monitoring and thank you for listening. Ariman si Jean Oy, si Sir do Hong Kong, si Sir Singapore. Good morning man sa imo. Thank you, gid sa pagtutok. No? Ang iba na mga mensahe, ayoko karon na lang dugay-dugay. Now, i-check na lang karon basi mangin available si Mr. Wilfredo Taba Jolingo kay gusto ko tani i-check ini sa city officials ta kay city administrator kag executive director Ang kundi subong at least naga-improve 31 na out of 61 barangay sa Bacolod ang COVID-free. Sa sulod sang 14 kadlaw, tidwa ka semana na ang pinaka-latest nga listahan nagapakita nga ang datos sang Emergency Operations Center ang mga barangay nga ginalakipan sa mga barangay 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 31, 33, 34, 36, 37, 38, 41. Sa numbered barangays, amon na silang COVID-free for 14 days or 14 dias na. Sa mga named barangays, ang Sumag kag Barangay Punta Taytay. Ay tingala kung alangilan do, hindi malaki pa. Pero tiyan mo ni mga barangay nga makita ta nga at least ang improvement kag kadamuon 50+1 na sa mga barangay sa Bacolod ang COVID-free. Pero may balita nga sa Okta nagwa ang report nga may ara sang advice ang Okta sa National IETF nga monitoron ang cases sa Bacolod, no? Di ako yan nagapati nga kung continuously o magsigi-sigi ang ginahimo sang gobyerno nga surveillance test or swab test. Ang numero sa nagapositibo, since nga ang paglinat na hindi mo ni malikawan subong even nga GCQ kita gihapon,
may tendency nga ang tao nagakumpiyansa na mo sa tutuod lang kadto ka sa bagsakan sa mga merkado bla nang sa bagsakan mga utanunda mga balaligya dira sa Libertad sus tilawin no kadto nga gulugab ina ngayon before sang curfew hour damo kay nga agaw baklanay damo antes magabot ang alas 10 mga tao daga inugbabayo way face mask way face shield way na lang waya ka batsyag. Actually, amo na siya gani ang rason kung nga ang nagligad. Ito nagka-problema ang task force disiplina. Now, balikan tabi si Sir Taba Julingo, basi okay na siya. Kay nagligad to doon nagkalma eh. Ang operation nila, kay may mga ginaayo ang task force disiplina sa council nga kung pwede, ma-check ang ila sining kwan ang ila sining ang kasuguan or ordinansa nga nagapatuman sa ginatawag naton nga kasuguan ordinansa sa face mask, face shield kag subong ang social distancing. Tikon mag-amo ng sitwasyon kabalo ka ang ginaproblema to ni Taba Julingo no ni Sir Wilfredo Taba Julingo. Kay ti siyempre, kung mag-operate sila mga commercial establishment, way ka panaway. Sa mga tao nga nag-standby sila balaligyaan, ti nagasalig man mo, pamakon mo yung haway man yung multa, way ka man pinalidad. O anong gadgad mo, abing maghalakagin panaway da. No? Pero sa tuod lang ti, may araman niya tuod customer, nga purti man niya kasuplado or suplada mo. Sawayon mo kag painsindiyon mo sa social distancing nga balo ka pati nga pa si parahon mo kami kay mag-asawa kami ti okay malang na mo sa pamilya daw makonsider pero may ara gid iban nga magbarkadahay nga daway ga sa pakyapon sang ginapatuman nga kasuguan ti budlay na iya no I mean ang aton diri tanan luyag naton nga improve ang status ta no luyag naton tanan nga mag-ayo ang sitwasyon naton maghalog na ang ginapatuman diri sa Bacolod for ehemplo no sa Bacolod ang community quarantine status naton kag mga regulation nga patuman sang city. Actually initially nakasugilanon kami ni Sir Frank no karang gikwaan ko na siya palayag kay may plano sila gani nga ma-add-on na yato biyahe sa fast craft by December kay gamat-amat tangin man actually damong pasayro mo from Iloilo to Bacolod City. Indikasyon nga damo na kag iban bisan risgo pa nagagwa na ya para sa leisure purposes. Hindi ta mabasol ang tao do sa sulod sa pila ka bulan nga way nakagwa ang iban purti ka atat gid gusto nila makagwa na gid sa puluyan nila. O, nga luyag na gid nga maglagaw bala, tiamo ni siya ang makabuhi sa ekonomiya mo, ang malaklon, ang nagalagaw diri, kung nag-circulate, may kulukwarta, dira may sulusubra, at least ang ekonomiya ta, hindi man mabalda, apisar sa ginakabalakan naton, no nga epekto sa gihapon sang COVID-19. Pakarunan lang na para hindi ta maipit alas 9:02 na Action Radio Philippines Standard Time. Action Hotline 2006 Golden WD for Best Public Affairs Program for Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita.
Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use?
I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda
ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ay, gusto ko pa pero galing chimpota por tigi kalimitado. No, why nagkita time ha? Pakarunan ko si Sir Wilfredo Taba Julingo kag ang mga balita sa City Hall para nga ma-update naman kamo. No? Kay why naging ko time? So rigid. Ang hindi ko malabutan nga mga mensahe karon na lang palihog no sa Action BBB program. No? Sige nagahingagaw pa ding iban mensahe galing kay why nagido ipit na gidang tiyempo ko. Ako lang reminder sa aton nga mga ka-aksyon naman pabakuran nyo lang palihog ang inyong immune system kag resistensya. Mga lugar. Action Hotline.
Why na kita time sa aton nga pagpangalagad? Ako naman Action Art Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.